Liwat nga nakikita si Cardinal Pablo Virgilio David kay Pope Leo XIV sa Vatican matapos ini magtambong sa 5th World Meeting of Popular Movements. Ang among aktibidad ay isa ka international summit nga nagatipon sa mga delegado halin sa 5 ka kontinente. Agod diskusyonan ang mga isu may kang tanan sa housing, duta kag trabaho sa bilog nga kalibutan. Ining 3 ka mga butang nga ginakabing nga prioridad sa kanay nagtaliwan nga Santo Papa nga si Pope Francis para maprotektahan ang dignidad sang tawo. Kabayin sa mga pagtililipon ng mga alagad sing simbahan, mga dignitaryo, kag mga bisita nga naghalin sa nagkalain-lain nga sektor sang susunod. Natabong niwat nga pakigangot ni Pope Leo kag Cardinal David sa Paul VI Hall sa diin na baton sa mga nagtambong ang oportunidad nga personal nga makapakigistorya sa bagong Santo Papa. Ini mo nagaserbe nga sentro sang aktibidad kag kahigaynan nga makabaton sang pribado nga tinigon kaupo ng Santo Papa. Samtang kaangot sinagin pahayag ni Pope Leo nga pagtamod kag pagpasiguro nga padayon ang pag-alagad sang simbahang Katolika sa mga tumuluo bisan pa sa tunga sa mga pagtilaw kag kabudlayan nga ginaatubang.